Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Today is April 7, 2025, Lunes nga adlaw kag yari ng aton nga mga top stories. Peke nga dentista dakop sa entrapment operations ng NBI. Mga manunudlo pila siya mga kliyente. Governor Lacson nag-endorso kay board member Oxenio sa congressional race sa 5th District. Lalaki patay matapos ginpara kan tiro sa Banwa sa Murcia. Salakyan niya pakadto sa ospital, nagbaliskad sa makabunggo sa semento sa tungasang dalan. Kag sa good vibes, scanner nga sarang makapahagan-hagan sang grass fire kag device nga makabulig sa mga game fowl breeder kabahin sa Technicon exhibit sa mall. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mainit nga panahon ang palaabuton sa Negros sini nga semana. Wala sa kun anuman nga bagyo kung low pressure area sa guwa kag sa sulod sang Philippine Area of Responsibility, pero may posibilidad sa gihapon sa pag-ulan. Ang Intertropical Convergence Zone kung ITCZ ang magadalasang ulan sa Mindanao kag Palawan. Ang iban nga parte sa Visayas takip ng Negros Island region ang maka-eksperyensya sang mainit nga panahon tub-tub sa weekend. Sunod sa pag-asa, halalungan ang tuman nga kainit nga temperatura kun udto. Sa nagligad nga mga inadlaw, naglapaw sa 40 degrees Celsius sa maximum heat index sa Negros Occidental. Kag kun may pag-ulan gid man, ini ang tuga lamang sang isolated rain showers. Sa number 9, ginaawayan nga water supply project sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ginaplano nga ibalik sa homeowners. Temporaryo karon nga gina-supervise ang Public Order and Safety Office ang may-anom ka mga overhead water tank project sa barangay ukon sa Purok Araw 2 sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Pero sa tion nga ma-turnover sa Department of Public Works and Highways ang proyekto, plano sa Bacolod LGU nga ibalik sa homeowners ang pagdumala sa water supply project. Ginsiling ni Secretary to the Mayor Attorney Jose Martigo, nakigsapol na sadto si Mayor Abdi Benitez sa mga homeowners nga magpili isang ila masaligan nga mga inopisyal. Hindi malipod nga makapila na kabeses nga nagbangigay ang mga homeowners bangod sa ginaligar mismanagement sa water supply project kag may mga water consumers nga wala nagabayad sa ila bulanan nga balayran. Last time to pag-meeting ni Mayor sa ila sa mga concerned residents, they should agree and choose among themselves kung sino ang mahimo nila nga committee nga mag-manage na. Yeah, sila ang ma-manage but it will be still under the supervision kag authorities ang city. Sa number 8, nagapadayon karon ng construction sa La Castellana Municipal Hospital. Natapos ng first phase ng construction sa La Castellana Municipal Hospital sa Barangay Robles. Na-award naman ang proyekto sa contractor nga mag-aubra sa second floor sa hospital project nga napunduhan sa kabilugan nga 60 million pesos. Gisiling ni Mayor Rumayla ni Cor Manggilimutan, ginaproseso na lang sa LGU ang separado nga permit to construct agud mapadayon ang construction sa paabot nga level 1 hospital. A 25-bed capacity nga hospital ang mayara sang birthing station. Ang Banwa ang nag-loan sang 30 million pesos para sa hospital project kag may dugang nga 30 million pesos nga pondo gikan sa Department of Health. Ginapabot sa alkalde nga matapos ang proyekto kag main operational na ini matapos o kuna antes matapos ang tuig. So, ongoing ang papeles for PTC, kag standby ang notice to proceed. But then may awarded na may nagdaog na siya nga bidder, ginahulat na lang ang PTC para makaproceed na sa construction. Kumbaga, a connection sa may second floor na siya mong and then ma-finish kina sa 30 million nga ginhatag sang DOH.
Sa number 7, isa ka salakyan na nagbaliskad matapos mabunggo sa semento sa tunga sang dalan nga butangan kuntani sang poste. Ang abong nga salakyan padulong kuntani sa ospital. Nagbaliskad ang ining autong halin sa barangay Canlandog sa Banwa sa Murcia kag padulong kuntani sa Teresita Lopez sa Landoni Provincial Hospital sa Silay City. Mga alas 8:20 Domingo sang gabi sa nabunggo ini sa ginasimento nga parte para butangan sang poste sa tunga sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway sa purok Manayaw-Sayaw sa barangay Mansigingan sa Bacolod. 4 ka persona ang sakay sa auto, lakip na ang driver. Sa inisyal nga investigasyon sa Police Station 7, ginistorya sang driver nga nag-overtake siya sa isa ka motorsiklo kag nabunggo sa semento. Dugang pa sang PNP, wala man sang may napilasan sa 4 ka mga pasahero pero gindala sila sa gihapon sa ospital. Sa number 6, isa ka lalaki nga nagadala sa salakyan, gintiro patay. Suspect hindi sa gihapon matumod sang PNP. Patay si Michael Yema matapos gintiro sa Badusang gabi sa San Juan Street, Barangay Sumag, sa Bacolod City. Sinukay Police Captain Andy Ofalia, Station Commander sa Police Station 9, duha ka igo sang bala sa ulo ang gitunaan sa kamatayon sang biktima. May mga na-recover man nga isa ka bala sa caliber 45 sa crime scene. Sa subong, hindi pa matumod sa PNP kung sino ang nagpatayo sa biktima kag kung ano ang iyang motibo. Dugang pa sa pulis, hindi pa matumod kung riding in tandem ang nagtiro sa biktima bangod wala sang saksi sa among insidente. Nagapangita pang PNP sang saksi kag ilaman ginausisa ang mga CCTV malapit sa lugar sang insidente. Sa number 5, isa ka lalaki ang patay matapos ginpaarakan tiro sa Banwa sa Murcia. Ang rason, basura sa tunga sang dalan. Patay si alias Edgar matapos ginpaarakan tiro sa Purok Nara sa Barangay Lopezina, Banwa sa Murcia Domingo sang hapon. Ang suspect, ginkilala kay alias Arman. Sunod kay Police Captain Hani Labaro, ang Deputy Chief sa Murcia PNP, may madugay na nga dinumtanay ang duha. Dugang pa niya, nagadala sang tricycle ang biktima. Kag pag-abot sa lugar sang insidente, ginkompronta siya sang suspect bangod sa mga basura ngayara sa tunga sang dalan. Nagbaisay sila kag nagtapungulay. Hinali na lang aging tiro sang suspect ang biktima gamit ang caliber 45 pistol nga pusil. Nag-angkon sang madamo nga igo sang bala sa lawas sa biktima nga amo yaging kamatay. Detained naman karon ang suspect sa Murcia PNP. Sa number 4, 17% nga tariff nga ginapatuman sang Estados Unidos sa Pilipinas, wala sang epekto sa lokal nga ekonomiya. Ining suno sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagpaatag nga wala man sa mga produkto sa probinsya nga gina-export sa pungsod Amerika. Ang mga commodities nga masaming gina-export suno sa iya, mais kag soybeans. Ang production sa probinsya sini ang hindi man gani na kung hindi magani kaigo sa ginakonsumo sa mga Negrosanon. Nagaproduce man sang kalamay ang probinsya kag ang Pilipinas may quota sa Estados Unidos pero bisan pa ini ang hindi makaapekto sa lokal nga ekonomiya. Kung ipaanggid sa mga kaingod nga pungsod kaangay sang Indonesia sunod sa kay Lacson, pasalamatan sa Pilipinas ang mas madugo nga tariff nga ginapatuman sa pungsod. Nahimo dala ini sang maayo nga relasyon sa Pilipinas sa Amerika. Although we have a sugar quota, but it's not sometimes in most cases our sugar production is really not for local. So again, I don't think it's really there's gonna be a major effect on our local economy here in Negros. So, There's no cause of concern. I don't think so. Sa number 3, committee hearing angot sa pagpanagtag sa dugang nga 40 million pesos bilang health emergency allowance pati gayunon sa konseho. May masobra pa sa 1,200 kabang health workers ang wala makabaton sa health emergency allowance humalin sa nagsugod ang releasing sang financial assistance gikan sa Department of Health. Sa ginpatigayon nga hearing sang Committee on Health sang konseho sa Bacolod, ginpatpat sang tiglawas ang DOH kung sino ang kwalipikado sa HEA 2 kag ginpaatag kun
nga madamo sa mga barangay health workers kabisan volunteers gikan sa DRRMO ang wala madala sa listahan. Patag ni Councilor Claudio Pontevella nga natigayon na sadto nga napanagdag ang kapin sa 87 million pesos ng health emergency allowance pero madamo ang wala nakabaton bangod kulang ang pondo. Rason man nga nagdugang sang 40 million pesos nga pondo gikan sa DOH. Ginapaabot ni Fred Grande, focal person sa DOH nga maaprubahan sa konseyo ang releasing sang pondo agud matigayon na ini nga mapanagtag sa mga natungdan. No nga hindi niya sa tranche per se for the same beneficiaries para niya sa mga wala pa nakabaton nga naghulat, no? Mga pila pa kami wala nakabaton. Actually ang mga nag-request gasigi-sige. So hindi ta sila ma-quantify by numbers since almost every week may sige, but again we will have to leave it up with the Department of Health. 2022 at 2023. So ang MUA intindi bisa sa mga original kag sa appeal nga 20 January to June 2022 kag February to July 2023. Amo na siya subong ang scope sang aton nga MUA for approval. Kag pag idani gusto nga pahabol o pero we were based man Japon sa guidelines kay dapat eligible healthcare workers kamo assigned sa city health and facility. Sa number 2, board member Anton Oxenio nga challenger ni 5th District Congressman Dino Yulo ang in-endorso ni Governor Eugenio C. Lacson. Si Oxenio nagpapili congressman sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas. Si Congressman Yulo naman ang nagpa-re-elect sa idalom sang Lakas CMD. May alliance ang Partido Federal ng Pilipinas kag Lakas CMD. Sunod sa kay Lacson, damlag pa. Iyan na nga na-endorso si Oxenio dala sang alliance nga base man sa request ng presidente sa Partido Federal ng Pilipinas si Governor Reynaldo Tamayo Jr. Si Governor Tamayo ang National President man sang League of Governors of the Philippines. Sa piyak nga bahing personal naman nga gin-endorso ni Lacson si Vice Mayor Juan Miguel Montilla sa mayoralty race sa Ilog o kung sa Isabela. Magabungguanay sila ni Miguel Angelo Yulo, nga anak ni Congressman Dino Yulo. Sa Imamaylan City, kay nabungkag na ang toga kung ang Raymond Tongson kag Justin Gatslao tandem sadto, sunod sa kay Lacson, ang ilapagdaog mansig-mansig na santo sa ilang puwersa. Ang Love Negros, magasuporta sang ilang kandidato kag ginapaabot man ang United Negros Alliance nga magasuporta sang ilang mga kandidato. You know, because of our alyansa naman, no, sa national level, of course, the alyansa candidate there is actually both no? Lakas and Partido Federal, no? Both parties are members of the alyansa, so they're both official candidates of the alyansa. So again, best man win. Pero ikaw yung Gob, sino yung musiportahan sa ilang ano? I already did endorse Oxenio, no? Because that was the request of the Partido Federal, who is headed by the President of the Governors League. So I complied with that. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka 38 anyos nga babae nga ginaligar, isa ka peke nga dentista na aresto sang NBI. Ginpatigayon ang entrapment operation sa Barangay Alegria, Murcia paagi sa entrapment operation nga ginpatigayon sang National Bureau of Investigation. Sunod sa kay Dr. Annalie Gonzaga, ang presidente ng Philippine Dental Association, Negros Occidental Chapter, may mga 3-4 katuig na nag-operate mismo sang iya nga balay ang natungdan nga persona. Pila sa iya nga mga kliyente, mga manunudlo. Sa tuanay, nagatrabaho siya bilang dental assistant sa duha ka mga dentista, rason sunod sa kay Gonzaga nga gingamit niyang iya nga mga nangin eksperyensya. Nagapangtakod siya sang dental braces, nagapangpasta, kag nagapanggabot sang ngipon kag nagapanghimo man sang pustiso. Nagagamit sang alias ang 38 anyos nga babae.
Una na siya sadto, o kung una niya sadto nga mga pasyente, iya nga mga paryente suno sa kay Gonzaga. Kaso nga pagsupak sa dental law o kung RA 9484, ang atubangon nga kaso sang 38 anyos nga ginapabot iga-file sini nga hapon via inquest proceedings. Abiso naman ni Gonzaga sa mga pasyente nga siguraduhon nga lisensyado ang ginapokonsultahan nga dentista para malikawan ang mga DIY o kung DIY suno sa iya. Kalabanan kita subong flooded niya sa aton online ng mga DIY. So sa ortho na to treatment is very risky. Maski kami nga mga practitioner, guys, kung ilagid kami nga para correct way, bala magbutang sang bracket. Sila yung kapanapik lang na iya. Pagkato sa amon, bleeding, may mga temporomandibular dysfunction, ng mga kagat nila kaiba na iya. Tapos, worse, pagkalahunga ng ilang mga ngipon. So, dapat, makatugin sila sa mga lisensyado nga dentista. Kag sa good vibes, mga device nga sarang makapahagan-hagan sa grass fire kag device man nga makabulig sa game foul bidders ang pila lamang sa mga proyekto sa mga estudyante nga na-display karon sa isa ka mall. May report si Nico Delphine. Ang mga insidente sa grass fire isa lang sa mga nagahatag kabudlayan bisan sa mga bombero ilabi na kuntig ilinit. Gani ang napaminsaran sa mga estudyante sang TUP Visayas Talisay Campus ang mag-develop sang scanning device nga sarang makadetect sang status hindi lang sa mga kahilamunan kundi pati man sa mga pananom. Ginsiling sang 4th year BS Computer Engineering student kasi Jerome Dismosco. Isa lang ka-actual photo sang hilamon o kung tanom, makahatag gilayon sang analysis ang device. Grass fire is nakakabahala. Yung mga heat index just recently. So what we offer here is what is on the inside. So ang gina-offer naman here is ang module nga makadetect siya sa mga data and then anhon mo na siya ang data. So we can actually make another device nga makabunyag siya automatically using our module. Good siya for mga large mga plantation. Yes sir, pwede siya. Pwede siya ma-attach sa drone, pwede siya ma-attach sa automatic irrigation system para sa agriculture. Ang Grass Fire Analyzer, isa lang sa mga prototype device nga napasalida sa Technology Convention ng TUP Visayas sa Ayala Malls Capital Central. Kabahin sa mga exhibit ang portable chicken egg candling device, isa ka innovation para mas mabunigan ang mga game fowl breeders kag poultry farm owners. Main yung difference gid is that data-driven na siya this time. Kahit yes, makambal man tanga ang iba niya mga gakandol itlog, sagad na. Pero kung kis i-factor in taman lang human errors nga kung kis akong tama nakakapoy or kung sakit sa mata o kung may ano mga other factors na maka-affect. Bali ini, ang main niya gininding nga purpose is that data-driven na siya. Gagamit siya sang data nga insakto to produce the better and accurate nga mga results. Ginpahayag ni TUP Visayas Director Eric Maluoy, mas nagalambo ang mga advanced research and innovation gikan sa mga student exhibitors sa bulig man sa ilang mga partners gikan sa nagkalain-lain nga sektor nga naghatag suporta para sa blue, green, and circular economy related technologies. Pagi sa dugang nga mga partners nagadako man ang oportunidad para sa mga estudyante. And these are really good ideas. And then by doing that actually with everybody here actually listening with these ideas might be the possibility of commercialization and patents and solving communities and industry as well. We should be in front in any technological advancement in the community. And by doing that actually we're creating what we call an ecosystem of what we call support in the industry and community. Kabahin sang Technocon ang Tech Talks, pitching sessions, kag ang robotics competition nga nagahatag kalingawan sa mga tumalanaw. Nico Delphine para sa Digicast Negros. Grabe ang mga skills sa kabataan, inakasakuan na amo ning ginapang-obra sang aton nga college students sa karon. Shout out anay sa aton nga mga live viewers sa buong hapon, si RH Tata, good afternoon NIR, si Hensley Cecile
Alguna, Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros sa Ruming. Si Jubey Ayap Janala. Mayang hapon, Digicast Negros. Mayang hapon sa Ruming. Salamat sa bago kag preska nga balita. Si Romel Mahilom Galyo. Mayang hapon, Digicast Negros. Si Jessery Garutsa Hivero. Maulanon nga hapon ka Digicast sa Ruming. Watching from Sarait. Pa-shout out lang kay Toto Shan Guapo. Toto Shan Guapo, shout out sa imo. Salamat. Si Palabrica Rizalde watching. Guillermo and Sonia Palabrica, thank you. Digicast Negros. Si Gina Villanueva watching from Manapla, pa-shout out gali sa Minyada family sang Banwa sang Manapla. Kagabi itong top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Subong adlaw, tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.